Sini nga hapon, nagatubang sa katapos sa Bacolod Emergency Operations Center nga organizer sang Viva XCon nga event sa mga artists. Liwat tigit patag sa grupo nga wala sila sang maging organize nga pagtililipon kag wala man sila maging panagtag nga invitation. Sunod kay Manny Montelibano, director sang Viva XCon, Biyernes ang hapon sa nag-shoot sila sang video para sa ilang virtual conference. Las 2 ang hapon sila nagsugod, tubtub las 5 sang hapon. Ugaling ang ilang nga set nga gintukod, amo ang nagtawag sa atensyon sa mga pamatanon nga masami nagapadulong sa Art District kag didto nagtililipon. Wala sila mapunggan sa management ng Art District. Mga kabataan, on a normal day, they would go there because there are artworks, no? Nakastada sa mga artists, kasi napapicture-picture na sila. However, the organizers did stop the activity after sufficient takes, meaning after nakashooting, so as to disperse the crowd. Dugang pa niya, may mga pamatanon nga nagmansig-mansig dala sang mga ilimnon. Ang banda nga nagtukar, hindi kabahangin sang ilang nga event, kundi iya sang isa ka restaurant sa Art District. The event found mga ano nilang mga emperador, you know, ang ginapang bigdet. So, sino nagbutang sa banda? Ang nagbutang sa banda, ang 12. Okay, so it was one of the establishments One of that the had the band Yeah. on that same day. So is the band playing regularly No. every day No. or only during your event? Well, Or it wasn't even during your event, it was just there on that particular day? Actually, ang banda, nag-start sila tokar, tapos na kami sa amon na shooting. Okay. Nagpangayo man sang pasaylo ang grupo sa natabo. Ginabisuhan sila sang PNP nga kung mayara sang event, dapat magpangayo sila sang bulig sa pulis para malikawan nga matabo ang pagtililipon, ilabi na nga yara pa sa idalom sang GCQ ang Bacolod kag may pandemic pa. So maybe next activity kita nga possible. Try to visit sa mga police station. I think at least masisama na lang noon kay pareho na ang sa later part, although ang ginano na ako kung sino itong nag-ano sa sound yan which is hindi dapat ang sinap. Sang Sabado, naglapta sa social media ang video sa mga kabataan nga nagahinugyaw sa banda kag nagailinom. May mga nagasinaot nga wala sang face mask. Giliyon nga gid-report sang EOC sa DILG ang amo nga insidente. Ang DILG Bacolod ang giliyon man nga nag-report sa DILG Region 6. Natala na sila magpagwa sang desisyon tuhoy sa amo nga reklamo.